klaro para sa grupo nga Bayan Panay nga luyag gub-on sang defense team ni Vice President Sara Duterte ang kredibilidad sang testigo nga si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag sa impeachment trial kahapon nga adlaw. Sa interview sang Bombo Radio kay Elmer Foro, Secretary General sang nasambit nga grupo, iyagin pahayag nga ginakumpirma lang ni Matibag ang mga datos na hanungod sa nangin pahayag sang Vice Presidente nga naglapta sa social media nga luyag sini ipapatay Sunday President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos, kag anay House Speaker Martin Romualdez. Sunod sa iya, hindi gid ini imposible nga obrahon ni Duterte o kung sang iya pamilya. Ilabi na nga sa idalom sang administrasyon sang amay sini, linibo ka mga individual ang napatay bangod sa war on drugs. Ginpakigbahin man niya nga kun paboranay man ang pagasturyan, hindi gid ini malikawan, ilabi na nga may ara man sang ginadampigan ang kada senator judge. Klaro ang intensyon no sang depensa nga luyag lamang gubon no ang kredibilidad sang witness nga si NBI Director Matibag na siling naton actually si Matibag naghahatag lang sang mga confirmation sang mga data, no? Pero ang data, actually, hindi halin kay Matibag. Actually, halin ina sa mismo sa pronouncement ni BP Sara, no? Yes. Sa social media. Kaya sa live niya, press conferences at those ang nag-declare siya nga ipapatay niya ang Pangulo, ang First Lady, kag ang former Speaker daw niya si Romualdez, nga pakaisama ni BBM.